Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Hunyo 23 tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pa sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Pagpanukot sang terminal fee sa paradahan sang jeep sa Handumanan ginpauntat. Dr. Drilon ginapasabat amot sa criminal complaints. Sa balita national, walk-in sa COVID-19 vaccination sites ginatugutan apang kinahanglan nga ipatuman ang health protocol. 3 ka petsa ginapilian sa karon sa pagbukas sang klase. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy Squali! Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse,
Radyo. Pagkulon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Aksyon Radio Philippines Standard Time lasay sa 11 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginapauntat sang sanggunang panglungsod diri sa may Bacolod City ang ginaligar pagpanukot sang barangay handumanan sang terminal fee nga 5 ka peso sa kada gwa sang jeep. Ini matapos na kabaton sang reklamo ang opisina ni Councilor Dindo Ramos, Chair sang Committee on Transportation, gikan sa duwa ka mga asosasyon sa barangay handumanan. Sunod sa konsehal, may ginpasar nga resolusyon ang konseho nga nagapangabay sa barangay nga untaton ang pagpanukot sang terminal fee. Sunod kay Ramos, base sa reklamo, mayara sang barangay ordinance ang handumanan ang sa pagkolekta sang mga balayran, pero ginpalayag sang konsehal nga gwa na sa otoridad sang barangay ang iningatikang. Sunod kay Ramos, ini ang unang nga nakabaton sang kaangay nga reklamo kag wala na kuntani sang kaso bangod minimal man lamang ang ginasukot, pero kinahanglan nga akuhan ang panawagan sa mga driver. Wala pa karon sang sabat ang barangay handumanan council. Ginapangabay sang sangguniang panlungsod ang Solid Waste Management Board pagi sa ila chair nga si Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia nga magtukod sang Technical Working Group nga magpreparar kag ipatuman ang pagsira kag rehabilitasyon o kon rehabilitasyon sang sanitary landfill cell number 1. Ini base sa resolusyon nga ginduso ni Councilor Carl Lopez, ang chair sang Committee on Environment, nga unanimous naman ginaprumahan sang konseho. Suno sa konsehal, base sa iya nga datos, 2019 sang napuno na ang cell number 1 kag ini ang kinahanglan na nga ipasira kag ipaidalom sa rehabilitasyon. Dugang pa ni Lopez nga wala natuman ang waste segregation kag ginapananaw nga sa Disyembre 2021 mapuno naman ang cell number 2. Samtang, suportado ni Lopez ang Public-Private Partnership o PPP para sa paggatukod sang bag-o nga sanitary landfill sa area sa gihapon sang Barangay Felisa. Sa dugang pa nga balita lokal, pagapermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte Bus nga daw Webes ang House Bill 6731 nga nag-establisar sa Bacolod City General Hospital. Ini ang ginanunsyo ni Congressman Greg Gasataya matapos nakabaton sang imbitasyon halin kay Luz Verfida Pascual, Acting Secretary sang Presidential Advisor on Legislative Affairs, ang sa ceremonial signing nga patigayunon buwas nga daw. Sunod sa kongresista, ini ang ang ceremonial signing sang hagna pakadto sa layi ang patigayunon sang Malacañang. Kag ini ang magatambong. Nagpasalamat ang kongresista bangod kadasig sa pag-aprobar sang presidente sa hagna nga magatukod sang hospital para sa syudad. Kinakalipay manigas sa taya bangod nakitaan ang kinahanglanon sang syudad nga kaugalingon nga hospital. Kung madumduman, may kapin-4-5 ka mga persona o pamilya ang nagpabutyag nga handa nga magtunar sang propiedad nga pagatukuron na sang hospital. Naka-receive ko sang invitation last night ma-attend sa ceremonial signing of bills sa Malacañang because na-schedule na pirmahan ni Presidente ang bill na magatukod sa Bacolod City General Hospital. Nabatian si Congressman Greg Gasataya. Ginapasabat sa karon sa sulod sang napulo ka adlaw si Dr. Julius Drilon ng Medical Center Chief 2 sang Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital angot sa kaso nga abuse of authority kag misconduct nga ginpasaka sa iya sang anay assistant chief nurse sang hospital nga si Milagros Atienza. Sa mando na petsahan Mayo 20, 2021, ginpahayag ni Director Gaudioso Melendez sang Ombudsman Visayas nga may nagakaigo nga basihan agud padayuno ng criminal investigation sa kaso nga ginpasaka bato kay Drilon. Wala pa sang komento si Drilon angot sa ginpagwa sang ombudsman. Sa balita, nasa aksyon! Aksyon Radio Philippines, Standard Time lasay sa 15 KBC Plus mga ka-aksyon. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga minaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Balita una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time sa may mga fatty liver mag-DTX sa 500 capsule mga ka-aksyon mag-exercise. Sa balita una sa aksyon. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni DLG Assistant Secretary Odilon na pasarabang ginabi-abi ang walk-in policy para makakuha sa COVID-19 vaccine pero dapat masunod ang minimum health protocol. Ining ginhimo nga palayag ni Pasaraba angot sa tikang ni Manila City Mayor Isko Moreno nga pagtugot sa mga walk-in para makakuha sang bakuna matapos nga manubo ang numero sa mga tao sa 4 ka mga vaccination sites bangod sa pulisa nga ihatag ang bakuna sa mga nakarehistro lamang. Sa laging handa briefing subong nga daw ginpahayag ni Pasaraba nga ginapangabay ni DILG Secretary Eduardo Anyo ang mga local chief executives nga maghimo sang strategy para mapadasig ang vaccination. Ginpahayag man sa opisyal anuman ang strategy nga wala nagalapas sa mga health kag vaccination protocol ang ila ginaabi-abi. Nagapakita sa datos sang Manila PIO nga nagsaka sa 11,749 ang nabakunahan nagligad nga Hunyo 21 matapos gintugutan ang mga nag-walk-in nga mga residente. Ginsuwasyon sa Department of Education ang mga petsa nga Agosto 23, Setyembre 6 o 13, 2021 agud buksan ng klase para sa school year 2021 to 2022. Apang ginklaro sang DepEd nga ang final school calendar sa sining school year magadepende sa gihapon sa pag-aprobar ni Presidente Rodrigo Duterte. Dugang pa sang DepEd, ilang man pagkasundon ang desisyon ni Duterte sa pagpaiway sa implementasyon sang limited face-to-face classes sa mga low-risk areas bangod sa peligro sang mas makalalaton nga COVID-19 variant sa Pilipinas. Luyag ipasiguro sang DepEd ang kaluwasan sang 27 milyones ka mga learners kag masobra 840,000 ka mga manunudlo gani kinahanglan nila nga magsunod sa professional assessment sang Department of Health IATF kag desisyon sang presidente. Sa dugang pangabalita national, kapin sa 120,000 ka mga nurse ang wala pa sa employment record sang pungsod Pilipinas. Suno kay POEA Administrator Bernard Olalia, mayara sang 602,000 ka mga nurses nga narehistro sa idalam sang database sang Human Resources Bureau sa Department of Health. Kapin sa 183,000 ka mga nurse ang nagatrabaho sa public ug private health facilities sa pungsod, samtang 350,000 naman ka mga nurses ang nagatrabaho sa luwasang pungsod. Ginpahayag ni Olalia ngayon ang kabangdanan kung nga ang National IATF ang nagpatuman sang temporaryo nga suspension sang deployment sa mga nurses sa abroad. Ginpahayag sang opisyal na ginapabot sang gobyerno nga mas madamo nga mga pungsod ang interesado nga magsulod sa bilateral agreement para i-deploy ang mga Pinoy health workers. Lakip sa mga nagapanguna nga destinasyon sa mga Pinoy nurses sa ang United Kingdom o UK, Saudi Arabia, Germany, kag pungsod Japan. Ginanunsyo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ginpaiway ang pag-deliver sa 50,000 doses ng Sputnik 5 COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Suno kay Galvez nga sang Hunyo 20 ginpahibalo sang Russian Direct Investment Fund sa National Task Force Against COVID-19 Vaccine Cluster nga hindi madayon ang pag-deliver bangod sa nagapadayon nga pag-upgrade kag latest development sa mga bakuna.
Apang ginklaro ni Galvez nga ginpasalig man sang RDIF nga i-update ang gobyerno sa Pilipinas kung ano ang patod nga petsa sa pag-deliver. Ang 50,000 doses ang usaron sa pagbakuna sa ikaduha nga dose sa mga persona nga una nga nabakunahan sa una nga bahin sa Hunyo. Dugang pa ni Galvez, ila na ginpahibalo ang mga local government units nga nakagamit sang una nga dose sang Sputnik 5 sa ilang mga pumuluyo nga ang pagturok sa ikaduha nga dose ang maatrasar kag liwat nga schedule. Pasiguro pa ni Galvez nga ang wala ginalauman nga delay sa delivery ang hindi makakompromeso sa efficacy sang bakuna. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time. Nagabalik-balik balang imong hinanat, nagasakit. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time. Hinyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon. Balita Evening Edition. Karon nga daw Merkules sa Hunyo 23, tuig 2021. Salubat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag-Action Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon